Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So pareho man sa mga ibang age groups, sa baga agad sila. So ang iban, pwede gid nga gahapo, amo nang usual na manifestation, ginahapo, gadasig ang paginhawa. Ang iban sa mga bata, pagid mga gaano sila, hindi sila makatiti, hindi namin ang pagtiti nila, kay gahapo na sila. So amo nang pinaka-common din nga kantuan sang virus ang lungs.